Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2, Mayang gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika, Provincial Disaster Management Unit, maka-aksyon akong team. Sir Gan, good evening. Aksyon ba yung gabi kag sa aton mga listeners, no? Ari hatag naton lakat sa aton nga timpo sining gabi. Sabado kita karon September 19 tuig 2020. While si Bagyong Noel, Tropical Storm Noel, nagalas-las na to sa didto na yon sa Cambodia, Laos na yon. Ginbilinan tadiya sang mapaang naman nga hangin. Yes. Easterlies nag-apekto diri sa nasidlangan nga bahin. Sang Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan. So ang Metro Manila kabugusan sang aton pungsod Pilipinas nagapabilin nga may pagulugal o mga aton kalangitan at nga magalumon ang aton kahawaan ngay may dala lang ini nga naligwin yung mga pagulan tugay ni sang easterlies kag localized thunderstorms. May ara nga mapatyagan kita man sa kapungsuran nga mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sa hangin nga magahalin sa naminhan na sidlangan pakadto na sidlangan. Kung northeast to west maga-impluwensya sa kabugusan sa aton pungsod nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag diri partikularmente sa probinsya padayon nga may pag-uungguman sa gihapon nga aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan nga may naligwin manining nga pagulan aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. So may ari kita mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sa hangin nga halin sa namin na nasidlangan pakadto sa nasidlangan sa gihapon o northeast to west maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag matawhay ang kondisyon sa aton kadakad at nagapabilin ng sa gihapon nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulutapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 6:32 walang gidugay malapad ang hundas naton 0.0 metro ang kanabawon. Ang taob alas 12:32 karon sa kaagahon sa takos ng 1.5 metro ang kadalumon. Kagalas 5:42 nga po nagtunod si Haring Adlaw magabutlak naman ini si alas 5:33 buwan sa aga. Gari kita 25 hasta sa 31 degrees Celsius kung 67 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Amo na ikabugusan mga aton lakad ng tempos nga gabi. Tingala ko man ginadaw di maguntat electric fan ko kay paang gin maglisergan. Pero hindi ko kaya ang tanan nga panganod ko. Sige, balos-balos lang. Sir Gan, salamat gid. Okay, welcome. Mayang gabi, Sir Gan.
Sa balita, una sa aksyon. Paang man galing palibot, Action Olivera. Tingala ko man nga gaaliwasa kay ng mga kasapatan, ido, kuring, ang mga kapispisan, wala untat ang sagi nila sagi nila kahuni-huni, gali kay kabatsyag sila sa mapaang panahon, mga ka-aksyon. Sige, apisar nga tulotaway ang palibot ta sa maulanon kag mabagyuhon nga sitwasyon. Pero nga aton sila nga mga utod raw ay kita untat nga nagapahanumdom kada gabi kung ikaw nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Time, La City Shies. Antes kita mag-umpisa formally sa aton nga pagpangalaga ng aton pagpangamuyo sa aton mahal nga makaako nga ubayan kita no tubtob sa aton sining nga pagpangalagad karon dugay-dugay kag sa bugos nga Aksyon Radio Bacolod. Sa mga listeners naton kabugos nga katawhan, ipalayo kami o Lord sa anuman nga kalalatan, ilabi na gid sining COVID-19 subong, kag anuman nga sa isang balatian, ipalabot sa amon ang kamaayo o Lord pagi sa imo sining nga mga kamot gugma, dugo kag iban pa nga paghatag sang pagtamod sa amon diri sa kalibutan. Nagapangamuyo gid kami Lord, nga ining si COVID-19, antes pa naman matapos ang bulan sang Setyembre, kuha na kami, alibantar na kami sang kahadlok, kakakugmat, kung paano namon hikotaron ang amon sili kagalingon sa maayo, kag simple, kag normal nga pagi, Lord. Amen. La City Siete, Action Radio, Philippine Standard Time, subong adlaw, Sabado kita. Yari na kita mga kaksyon sa Setyembre 19, 2020 na. And of course, nag-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow la Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517. Sa mga viewers naton kadto lang sa comment section kaya tagan taga na hostisya karon ang inyo sini nga mga mensahe. Aksyon, Brian Borden. Aksyon, firing line. Onboard na, Top 9 ang takna suning gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon, firing line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad mga kaksyon. Subong nga gabi ba namo kita sa mga topiko nga dapat tutukan sa una sa balita lokal. Kalulo ay man ang isa ka babayi balo nagaisahanon puyo sa iya sinipuloy andira sa syudad sang Kabankalan, ginsulod sa mga animal kag panulay nga mga kawatan kag ginpatay mga kaksyon. Aksyon, firing line. Sigurado ko ga monitor ni sila subong ginasunog dining kalag nila sa infierno nga magpatay gid tao kung kawatan lang. Ano man ibato sa isa ka babae sa mga mapagros nga mga lalaki nga mga kangay sila no? Aksyon, firing line. Sa iban nga balita mga kaksyon, kaina sang udto naga-monitor lang kita bala Aksyon Oliver sa mga yamo sang mga utod naton nga mga bantay sang pasyente diri sa Corazon, Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Nga ini sila ang ginpagwa kag wala na ginpabalik pa suno sa ila sini nga aligasyon. Aksyon, firing line. In short, ang ilang nga pasyente didto sa sulod sang hospital mga kaksyon wala sang bantay. What if abi ang pasyente mo hindi nakatakod abi magtindog kang magpadulong sa CR sinong magaatipan? Action, firing line. What if bi ang pasyente mo kuha na gid medyo critical ang kondisyon kung ano nga sitwasyon? Di may nurse kita didto, may mabulig ni sa ila dito sa sulod abi nga amo ang makatabang sila basi magkalaubos dido tao da maginamos ne. Action, firing line. Pero sa akon gamay nga pagtuon Action Oliver sa iban nga pungsod, ang protocol dito sa ospital wala gid man niya bantay ang pasyente Action Oliver. Ginapabayaan na lang na diya sa mga trabahante sa hospital, nurses dira, amon isla magatatap dire pero pamangkot nga ang asundon tato sila kay mas high-tech na sila dito kag damo ang ila sini nga mga tawo ikumpara sa aton diri amo lang pinakagamay lang gid nga dapat panumdumon ta. Action, firing line.
Te diri sa Pilipinas gina-practice iya nga si pasyente bisan isa lang may bantay gid, no? Kilain gid man may bantay ang pasyente mo. Oh, ti karon gin pagwa di sila kuno sa gwa di ho. Tiway na to may nagbantay pasyente nila, kumusta na to? Ihan sila to sulod to. Action firing line. Tiyan mo na, check na to na karon kay amo gimana ang protocol sa mga hospital sa iban nga pungsod. Diri ayon sa Pilipinas, amo man ang protocol, dapat wala bantay, pero suno sa akon sini nga pagpulo pamangkot abe kiti in broadcaster kita iya kinahanglan ta mamangkot, ang hospital giman tuod kuno wala bantay ang pasyente. Bisan diri sa Pilipinas, kumbaga gin konsiderar lang ang pag-ayo sa mga pamilya sining pasyente nga pabantayan dira. Action firing line. Karon black kay pabati ko sa inyo si Action Alvin Graba ayoon ta sa subong nga gabi kay pabati ta sa inyo kung ano mga yamo di sa mga pasyente diyo. I mean bantay sa pasyente. Di ba si Wayne na pila kadlaw Action Oliver sa may mapa-hospital di sa Corazon Locsin maginamo sini. Kay paghalin sa inyo balay ito, galakat pang imo pasyente. Pagabot diri hindi ka kabantay, pagpuli to basi gatiskog na. Action firing line. Sa iban nga balita sa lokal mga kaaksyon, itutukan ko man ni karon no. Gin kakibot sang Bacolod noon, ilabi na gid ang mga nagalinabay sa circumferential roadblock nga ang ginbungkal na maniliwat man. Actually diri ni una nakitaan sa Action Radio Bacolod ang litrato nakuha ang litrato na Action John Diaz sa amon patrol reporter ang atubang sang New Government Center circumferential roadblock. Ginkalkal na naman liwat ho. Nagtuga na naman sang puwerte nga traffic. Doon pa man isang nagliligan yung mga tuig ang brahanay. Doon tatapos naman kinalkal naman liwat. Action firing line. Way pagin mahuman ang problema sang drainage nga inadira. Na ano man iman, kadamo sang pwede na ton obrahon dis Bacolod. Pero pa-explicar na rin karon sa DPWH, abi kung ano giblang sa likod, sinuda nga nagkalkal naman taliwas tunga sang dalan da. Action firing line. Kabalo ka diri sa Bacolod mga kaaksyon, despite sining matawag naton nga kontrolado karon ang palibot, wala sang may nagabiyahe Action Oliver nga mga pampubliko nga salakyan, pero ang traffic doon di mo mangyapon maintindihan. Action firing line. Dira mo mapakita or makitaan nga ang Bacolod noon puwertigid sa pagkadamo manggaranon di, no? Kay puro salakyan nga pribado ang masiplatan musdalan subong gatuga trapiko. Action firing line. Balikan ta na karon samtang iya ang pagpanakop diri sa syudad sa Bacolod sang mga tricycle kaluluoy man mga tricycle driver nato niyo. Hambal ko nagliga na gabi, example abi may masobra isa ka gatos gindakop, no? Pwede malaniguro kon first offense abi papulion talang anay. Puli ka mo to ha. Buwas hindi na ka magbalik di kay nga adakpo na gid ka mo. Action firing line. Ang iban daw ay gid sang first offense ha. Labi na gining mga enforcers naton sa Bacolod Traffic Authority Office o kay do sa mga sisin-o man ko makabitbit sang ilang TOP da. Action firing line. Daw ay gid sang human consideration pagkita nila nakasala gamay day nila kadakop nga tani subong ari man kita sa emerhensya dapat may mga kwan kita may mga konsiderasyon kita sa kaangay ta nga mga tawo. Kag isa pa way nagid man kita sang dapat pag hindi pa isog-isog kag magpa gamiton tagid ang poder sa dinag panay subong pwede ta lang mapaayo nga puli lang to anay di magbalik di papulion ta lang anay. Action firing line. Kabalo ko nga kon ignorance ka sa layete hindi ka excuse ano. Pero kon matawag naton sa sining nga panahon pareho kita naga-suffer sa ritaran ni COVID-19 ipairal taman guro ang suliton ko konsiderasyon human consideration. Ang ano man nga layi nga daw hindi ginman niya nakahatag sa dako nga krimen abi Action Oliver, patawaron ta lang anay ah. Action firing line. Kasi agigin naton panakop ti ito isa kagatos kabilog pinang dakop. Ang isa kagatos to abi may 50 gito nga first offense Action Oliver. 50 iya ka pamilya ang ginkuha ano sa pangabuhi ano. Action firing line. Tinamian ka mo sina. Ba kung gisa ni mga utod ta sa mga enforcers nato do sululubra man ang batasan do sa mga Action firing line. kabalo ko ginsugo man lang kamo na pero basi may ara man ko gamay kamo gamay da nga pag-intindi sa sitwasyon ta hindi ta magpatama-tamagit. Action firing line. Sa ibang nga balita sa lokal mga kaaksyon ulat-ulaton naton bi ang syudad sa Bacolod kay basi may bag-ong EO kay pagwa partiya sa market lockdown plus ang HQP abi no kon kumustahon tayo dason nga mga inadlaw. Action firing line. Kag ang mga checkpoints karon diri sa Bacolod may mga pila diri ka mga areas nga gindula anay no ginpangkakas na no sa Sirimat Tinion kay do ka useless man daw bisan ano mga kuan sa kuan ginatawag naton bantay-bantay da
mga tao di actually sa Bacolod subong, wala na gid man niya nagalinagaw. Action firing line. Prangka ng istorya, tagpila na gid man lang kanahot gid na naglagaw. Ang tao actually hadlok gid man sa kay COVID-19. Instead siguro Action Oliver nga dira ta papunsukon pulis ta kag enforcer sa may mga check up points abi. Abi ipang assign nyo na abi sa mga barangay at tutiyang gatululumpok ya mga salawayon. Action firing line. Nan sigurado ko dito may magkalasikop gid kamo iya. Kung di masikop ti sa wayon. Dito guro sila pang assign anay for the meantime kay kun diri kita sa mga check up points nga ubuson tayo tagtag check up points sa syudad sa Bacolod, usik lantas Chimpota. Action firing line. Sa probinsya nga balita mga kaaksyon, mga residente sang Cadiz ginabisuhan nga magbisita na sa mga patio umpisa sa Oktubre mga kaaksyon. Dapat gid lang magpugtak-pugtak kamo kadto sa mga patio before pa naman sa bulan sang Nobyembre. Kabalo kita mga Pinoy may ara kita sa ginatawag bala nga tradisyon nga sa 1 o 2 daw mo ginang inigbisita sang pamilya sa ila sini nagtaliwan mga himata. But because of this COVID-19 situation naton subong nga dapat magdistansya kita, hindi ba ginutok, ate bisita na lang kamo to advance sigurado ko mga minatay ta kahangop ni sa sitwasyon ta. Action Brian Borden. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, last shit GC size na. Antes kita magpaamolya karon ratsada sa mga balita lokal, masuroy-suroy ko to gamay anay sa nasyonal nga mga balita, mga kaaksyon malagaw pa kuya gani Action JM ya sa kwan sa balita ya sa National Basketball Association. Kaya hindi naton manigar bisan subong ang COVID-19 amone ang mga tao subong nga punsok lantaw NBA. Action firing line. Ang NBA kay na mga kaaksyon ang naghampang kay na Game 1 sa final ya sang West Conference mga kaaksyon. Sa West nga hampang is Lakers versus Denver Nuggets mga kaaksyon. Pero binalbalanay mo. Game 1, kung sino ning madaog sa ila sa 4 sa 7 abi nila kahampang, amo na ni amay enkwentro sa final. Kung sino naman to ang magdaog sa Eastern Finals na naman nga Boston Celtics kag ang Miami Heat mga kaaksyon. Ang hampang kaina, Lakers kag Denver Nuggets mga kaaksyon, Game 1. Ati daw 12 kadlaw gid ang labaw sang Lakers sa Denver na. Sa first quarter, doga bato pang Denver, pagka second, third, and fourth, ati do ginlama gid sila, no? Action firing line. Di gin man tod magwanta, no? Do ka klaro, na gin man nga di na gin maasi-asi man si King James mo, LeBron James bala, kag si Davis, pag hindi magwanta nga mga tao ini. Tapos bisan si Rando na lang gani magkiay-kiay sa sandalan, kasala espiritu sang kontra kundi ng bula mo. Si Caruso, Araman, si Caruso na ngalan niya. Caruso or Kurosa? Do Carusa, pananawan ko si Magdala. Grabe do ka pinili subong ang kuano, ang Lakers no. Si Kuzma, boka gwapo. Kagwapo ni kay Kuzma iya. Action firing line. Tapos nag-uba sa Action JM, ang tato sa lawas ubos. Way ka naman makitaan nga abs puro na tato, no? Action firing line. Surely si mga kaaksyon ang hampang kaina, Game 1, 126 ang Lakers. Ang Denver naman niya 114. In short, 12 iya ang labaw. 37 puntos iya si Davis mga kaaksyon, no? May 10 ka rebounds kag si James naman niya, do 16 lang rin puntos siya kung 15. Pero 12 assists naman siya, no? Do kabalo kang hampang sa Lakers subong, 14 bantay nila Action Oliver, ginpabantayan nila todo si LeBron James. Why sila kabalo nga si Davis siya among ginapagiho, makitaan mo sa mga scoring nila Action JM, di ba? Lantawa dason nga hampang kay putson nila ni si Davis, si James bayan nila. Amo naman yung mag-score labaw tag 40 naman ni bisan do balaan ta no? Action firing line. Sa Denver naman niya, ang pinakabaskog to sila nga si Nikola Jokic. Nang mabasa si Action JM man, kabudlay sa mga ngalan sa mga stateside, no? 21 points. Si Jamal Murray, duway kukita score yan. Action firing line. Amaring duwa ka mga baskog man to sa Denver, tiyan mo na. Medyo nabudlayan gid sila kay na. Lantawon taning hampang nila sa Game 2 sa Lunes nga adlaw mga kaaksyon. Kay sadya man sa NBA subong mga kaaksyon. Now, sa Eastern Finals na naman niya, ang nagahinampangan na ito sa ila sining hampang dito, amo ang Boston Celtics naman niya. Kag Miami Heat. In fact, ang Boston kadua naging lutos ang Miami. Ho? Action firing line. Ang score subong nila to 2-0 mga kaaksyon. No? Nagapanguna ang Miami subong siniro nilang Boston Celtics. Yeah.
Ang baskog na sa Boston si Jaylen Brown, porte man humampang kag si Kimba Walker, mga kaksyon, or Walker. Amo ring si Kimba, porte man humampang niyo. Galing kay inablang bag-o lang ginagawa. Plus, ang ini sila mga mga kabataan, pag-action JM, no? Action firing Bilog line. ang mula mo na. Mga bata, pag-adban sila. Pero ang giho, porte, hindi maharaw. Sa Miami Heat, mga kaksyon, nga former nga team ni LeBron James, ang nagapamirato subong si Jimmy Butler, porte man humampang niyo. Kag si Andre Iguodala, tama, tsakta ko. Amo ning taga Warriors before. Tisikat nito, pero subong daw hindi siya first starter, no? Daw ginapabulos-bulos na daw, kuan na siya, na supporting actor, abi, no? Action firing line. Lantawon tani kay daw kahalata naman nga ang Miami Heat nagapanguna to sa Eastern Finals. Base mo ni may enkwentro sa Lakers, pero hindi ta magsalig man kay ang Lakers, ang Denver, di man basta-basta mo. Nagapanikasog man ang tag-sa-tag ka mga team, mga kaksyon. Naman ang update na ton subonga sa National Bureau of Investigation. Action firing line. Association. Kada gabi bantayan nyo kita diri sang update sini kay dalon tara ni hasta matapos gining final sining National Basketball Association, mga kaksyon, o kon NBA. Action firing line. Sa iban nga balita, makaksyon niya, diri kita na og sa national, sa Sirimat Tinion, ang iban nga balita sa national, Aryo, gindala ko ini kay ini Balantayan, Action Oliver. May bata ka nga babae, Action Oliver, no? Pila ng edad subong gani? May 7 pa lang atuig, bata pa katama, no? Sa dato subong ginpagwa Action Olivera, sang pila naton ka mga ahinsya sa gobyerno, ilabi na gid ang kuano, ang Executive Director sang Population Commission. Sang nagligad nga 2018, ang ginatawag nga mga kabataan, mga nagaedad sang napulo katuig tub-tub 16 anyos. Imagine mo na from 2013 to 2018. Lakip sila Action Oliver sa 62,000 ka mga minor de edad nga nagabalalata Action Oliver. Action firing line. 62,000 iya nga nagabalalata nga ara pa sa minor, lamharon pa balang edad nila blaw. Ini apisan nga ara na ang Responsible iya nga Parenthood and the Productive Health Act 2012. Amo ning natawag naton nga RH law bla. Ang RH law nga ini amo ni ang inablang mga pagtapna kontani sa nga binata diri binata didto pinagustuhanay na lang amo ni mo na. Action firing line. Pero natalopang nila nga ang mga kabataan subong amo paya ang tuman kadamo nga nagbululusong kag ang kitaan pa nila diri kay kalabanan nga partner sining mga minor de edad. May mga edad naman nga mga lalaki, Action Oliver. Action firing line. Kag madamo diri ang mga nabiktima ya Action Oliver sang pagpanglugos. Action firing line. So, ang mga amay naton dira mga kabataan nyo, inyo gid permi at ipanona labi na gid mga babayi da. Kay sa datos iya sang Population Commission sang Pungsod Pilipinas, suno pa kay Undersecretary Juan Antonio Perez III. Tuman kadamo sang nagbululusong nga mga minor de edad. Nga ini sila biktima sang pagpanglugos. Action firing line. Di kapait sina mga kaksyon nga kon ikumpara naton sa nagliligad nga mga tinuig, layo katama diferensya, dubli ini siya, no? So sa 2020, pag-start sining klase naton sa 2020 and 2021, according iya sa kay Antonio, ilakip na sa pagtudlo sa aton sini kabataan ang ginatawag nga sexual education. Ipatudlo dira kung anong ginatawag nga sex, mga kaksyon, anong bintaha kag disbintaha sini agod nga maintindihan sa mga kabataan kag hindi na sila mabiktima pa sang ginatawag na lamharon nga pagbinusong, mga kaksyon. Action firing line. Hindi man lang kay biktima sa lugos, diri ang iban biktima sa pagpanginto sa may mga edad na balang type nila bata pa. Tapos ginapangasawa gid man nila perti kasubo blang edad 14 anyos, 16 anyos, tinagbusong bangod nga tigin panguluyagan sang may edad sa ila. Action firing line. So kabay pa nga ang actually sa aton pakita naton diri, ang may pinaka mga poder diri kag may power nga matapna naton ining rape nga ini kag ang pagpamana temprano pa sa aton nga mga kabataan kag magbinusong ini sila. Amo iya ang mga ginikanan. Action firing line.
Kag, kung pwede lang, ang mga kabataan nyo dira nga mga babae, dira, bisan lalaki, pagani, i-avoid nyo anay, sang sagi paggamit, sining mga cellphone, may mga internet, kay ara na subong antaran nga mga tinunto nga pwede nilang mabukaran, mga kaksyon, may YouTube kada, Facebook kada, i-type mo lang dira ang kabastusan, maginuwa na taran-taran kabastusan. So, amo man ako kaysa ang giya, kung nga si Toto kag si Inday, daw magatulutisting man kung ano nang ginatawag nga sex, mga kaksyon. Action firing line. So kabay pa tonight na hangpan ninyo kung ano kadisbintaha ining paggamit naton sang cellphone para mas sigurado kita nga kabataan naton hindi mabiktima pila kadlaw sang lamharon pa nga pagbululusong kay kanugon sa ila sini nga buwas damlag. Action firing line. Arang iban nga balita sa nasyonal makaksyon kay si Presidente Rodrigo Duterte pangmati dinhi mga alkalde, gobernador kag iban pa. Si Presidente Rodrigo Duterte liwat nga nagpalayag kay nagpirma na sa Philippine State of Calamity nga sa diin magatapos ini magaumpisa ini September 12, 2021 mga kaaksyon ining proclamation number 10 or 1021 ginatawag ini nga ining state of calamity. May collaboration ang budget sa national government kag local government mga kaaksyon. Anong buot silingon diri? Continue iya ang pag-utilize, ang paggamit, ang pag-appropriate sang pundo sang gobyerno. Gamiton ini sa quick response fund, ining quick response fund dira gamiton nyo para sa mga disaster preparedness, ang response effort iya to monitor, control sang price, basic commodities, prime commodities, pag-provide sang basic services sa mga nahulan nga mga tao bangod sining COVID-19 kag iban pa nga disaster. Action firing line. So wala sang dapat rason ang mga local officials naton nga magsagi kita ka kuom-kuom da sang kwarta sang gobyerno kay mismo si Presidente Rodrigo Duterte nagamando nga ang mga local funds para sa disaster dira, i-realign yung ibanda kung kinanglanon, pangitaan nyo pondo, gamiton nyo na para sa response iya sa sitwasyon naton subong. Amo ni ang Philippine State of Calamity nga ginamention naton nga ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Sino mga alkalde da kag sino mga opisyal talaga sagi pakatago-tago, ano nyo na? Preparasyon para sa kung anong gusto nyo matabo da? Action firing line. Kabalo kang hampang subong sa COVID-19. Prangka nga istorya na laktanan niya pamulitika mo. Hindi na nato ni matago, da? So kung gusto nga nami ang imo sa performance sa chimpo subong sang COVID-19, ibo-bo nyo na ng performance nyo subong. Nugay na kamo pulo panago, da? Kaya nga, once nga ibo-bo nyo performance sa subong bangod sining COVID-19, I am pretty sure on the 2022 nga eleksyon mga kaaksyon, bisan magpulo panihol na lang kamo ang tao magabuto sa inyo. Action firing line. Sa Marso 16, dire ginagumpisa ang ginatawag naton kalamidad sang Pilipinas. In fact, mga 6 na kabulan nga state of calamity under kita mga kaaksyon. Kagintagaan diri liweyo ang respond sang pumuloyo o kon pagsabat sa kinahanglanon sang pumuloyo mga kaaksyon. That's why nga gintukod ining Bayanihan to Heal as One or ining Bayanihan Act mga kaaksyon. Action firing line. Sa bugos nga kalibutan Action Oliver gin basa kubla. You know what people, sining COVID-19, ang pungsod Pilipinas Action JM ang may pinakalaba nga lockdown. But ang pinakamasubo nga part sining lockdown nga pila na kabulan, hindi pa naton gyapon contain kag ma-flatten iya ang curve sining nasambit iya nga si COVID-19 Action Oliver. Action firing line. Sa bugos nga kalibutan subong, kitang may pinakalaba nga lockdown Pilipinas. Pero kita pa di gyapon hundreds and thousands every day gyapon ang positive. Amo na ang survey nga nagaginuwa subong. In short, may mga mishandling diri nga kon nang tawo naton ang mga opisyal naton doon kung gatutok sila sa kay COVID-19 o kung nagatutok sila kung kwaon ang simpatiya sa publiko para sa darating na 2022 nga eleksyon. Action firing line. May ara gani subong Action Oliver lugar iyang hindi siya kanin makapang panilhig sa lugar iya sa kadamuon sa COVID-19 manudlo pato sa iban nga lugar nga ang bakuna amon tani muni na
Muna, ay susko. Abi himusa din ni lugar naton bla, no? Magamuna mo na. Action firing line. Tapos, Lashit media. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pero dali gid lang mga ka-aksyon, diri na tandog ng akon balatyagon kay na. Now, diri sa lokal, kay na sa udto, si Action Alvin Grava naga-report, ano? Kagangya nga gin-report dito mo ning parte iya sa hospital diri sa Corazon, Locsin, Montelebano Memorial Regional Hospital. Sa din kadamo sa mga bantay sang pasyente Action Oliver nga suno sa ila, ginpagwa sila sa hospital pero why na sila ginpabalik pa. Action firing line. Gusto ko lang klarohon nga ila ini statement nagbase lang kita, no? Tonight gusto kay pa-present liwal with Action Alvin Grava kung ano giba lang natabo diri. And after that, kuhaan ta sang reaksyon diri mga opisyalis naton sa ospital kung ano giblang pinaka-protocol. Kay pag-insindi ko kada hospital, may ara sang kaugalingon nga protocol, Action Oliver. Kumbaga may kaugalingon nga pagsulundan ang kada hospital do hindi gali synchronize. Action firing line. Hindi gali synchronize. Anyway, sige pamati, Anthony Abay si Action Alvin Grava this time kung ano gid ang natabo siring aton nga mga utod dira nga nagabantay sa pasyente nila. Action Oliver, o goods na. Sige, ara sa aton siring nga linya ayoon tayo siring nga chimpo mga kaksyon na. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Yan na sa tuwang linya, gimingaw ko ani Action Alvin Grava. Bye! Good evening! Ay, good evening ba? Dismayado gid ang pila ka mga watchers o kung bantay sa pasyente sa sulod sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital matapos ginpagwa kay na ang ining mga watchers ngayon sa ospital kag wala na ginpabalik pa aksyon na Brian kay ang rason may bag-o nga pagsulundan nga ginapatuman karon ukon rules abi ginapatuman sa sulod sang regional hospital. Now taga diin ning mga tagreklamo Action Bray. May ara taga Isabela, may La Carlota, may taga La Castellana, may mga taga Ibi Magalona, Cadiz kaga iban pa nga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental nga ang mga pasyente nila Action na Bray may ara iban ginatugungan sa dugo. Ang iban nagbata, may hindi man makatindog, may iban diri nga bag-o nga opera bangod sa appendicitis, may ginadayaper kaga ti bansa ginadayaper ang isa ka tawo bud singanon di makagiho masyado. Correct na, may kuan na bulubaldado na abi. Yes, Action na Bray kay na sa interview sa programa sa Action BBB with Action Rex Cantong. Ang ining mga reklamo, tagreklamo Action na Bray nangin emotional. Nanari sari nga mga reaction abi, may bisan ikaw yang nagapamati makahimo ka sang imo kaugalingon nga reaction sa sitwasyon bala kay ina. Nga sa piyak nga mainit ang tiyempo, ang mga watchers nagapatial sa init sa gwa mismo sa ospital, partikular sa exit area along dalan sa Lacson. Ang iban nagatindog, ang iban yara sa duha ka waiting shed, samtang ang iban yara sa tabok sa may pharmacy bala, sa may parmasya klaro. Plus dire sila nag-standby Action na Brian. Samtang ang iban diri Action na Brian nagsaka pa diri sa istasyon para magpadangat sang ila sini nga reklamo kag luyag magpalayag sang ila sini nga hinbubunot kag pagkabala ka man of course sa mga sa pasyente nila na confined man sa ospital. In fact may iban gahibi. Ang iban tawag bala sa ila sining mga himata sa sitwasyon nila sa karon. May iban ama Action Alvin, hindi ka maghibi imo like for example ang hambal mo to kina ginadayaper ang pasyente mo. Di ko ginadayaper na siya ikumpara na lang sa bata Action Oliver nga hindi kabalo iya magsuksok dayaper kiti bata gani, no? So kung pasyente na siya hindi kabalo magsuksok dayaper, may mga katupad pa sa dira sa mga katri niya dira kag mag na to karon
Sino mabanyos na to, sino mabulos ang iya sining diaper action Oliver, action Alvin. Ano? Damo man na kasimple, get? Oo, may nagambal gani kagina amo man to. Ti paano to karon ka gamamos unto? Sorry sa gapan niya po, no? Kung paano mamuhin mi. Amo giman ang realidad, di naman naton matago ang action Oliver, action Alvin, ano? Aksyon na Bray, no? In fact, gatalang ko lang taon mo, gatalang gidang iban sungod sa sitwasyon ba nila sa ila pasyente sa ospital. Aha. Ang mga tagreklamo aksyon na Bray, at least inihatanan mga watchers, no? Kay gusto nila sang nagakaigo o kung gusto nila kung tani mahibaluan o maathagan sa sitwasyon nga agin pagwa sila sang mga gwardya. Ina bangod, base ina sa mando sang tagpamuno mismo sang ospital nga si Dr. Julius Drilon ina may ginauyatan nga papel ang mga gwardya galing kay tiyang iban action Bray nagmakalang sang sabaw nakasabay naging pabalik. Huwag nakabalik. Oo. Pero kabalo ko na may ara na sila isa ka pasyenteng palisidra sa Corazon, di ba action Oliver, action Alvin? Yes, may ara man dibla dapat sa public hospital. Hindi man tanan, no? May ara gid sa isa ka sa public hospital. Siya ka pasyente sa kabantay. Correct na. Amo na siya action na Bray. May ara man siguro no magluwas kung private kaga of course manggaran nga mga hospital bisan biyaan mo lang siguro ang mga bantang imo pasyente. Palinti tradisyon sa mga Pilipino nga kung kaisa sila mismo magadipara. Nga ila sini nga himata nga naga antos sa mga balatian rason nga gindangat sa ospital ang iban gani action Bray nagambal mo ambal nila yang ang amon pasyente ginakabalak anamon kay amo lang ni balatian bala nga basin bala yang ay pagwa nila COVID ban o kung ano man bala aksyon na Bray sa piyak man sini suro sa ila sa sitwasyon sa karon nga may pandemya pa ti ari pa kami sagwa suno sa ila ti mas delikado na gid masyado. Action Alvin, ano man ang pasyente nila klarohon lang nato na sa ER o kon ato na gid mismo sa ward ini sila action Alvin. Sa ward action na Bray, confined na sila mismo kay ang alagyan, kunti sa ER, ang alagyan mo, diri lang yan sa dalan sang Burgos mo, yes, sa ER. Daling kay ti ang kalabanan sa ila kagina, nag-standby na sa Gua mismo, sa dalan sang Lacson. Bunsing ganon, once na ara dara mismo, sa dara na amo naman ang alagyan ng mga pasyente, and at the same time, alagyan man abi, sang mga watchers nga nagagwa para magbakal sang bulong, ang iban magbakal sang pagkaon, o kung anong kinanglan sang isa ka pasyente sa sulod sang ospital. And ari action Bray, gusto mo pamatian ini mga yabok kag reklamo sa mga kagina sa mga pumuluyo? Pero mga pilagi sila kabilog action Alvin now. Amo to action na Bray kagina sa Gwa, bisan kagina sa video live naton, lapta sila mo. Kay kung mo nagasingkal ang ilit kagina, kay kunti ang exit area along regional hospital, duha na kakwan mo, may duhak ginatawag ta nga waiting shed. Kung ara sa waiting shed sa may north portion, may ara man sa south portion, sa Tabok, Parmasya Karo, ato to dito action Bray, ang madamo man nga nagapasilong kay tungod perti ka init kagina. Yes, sige. Ari ang reklamo sang mga pumuluyo, especially sa mga watchers. Angelica Labiaga, sir. Ma'am, anong plastada? Pila na kamo kaadlaw dara sa regional hospital? Matatlo na kami kadlaw, sir. 4 siguro. Nga agin na pagwa kamo? Ambot nila, sir. Kaya amba ko nila. May kimpirmahan ko no si Drilon nga, nga memorandum nga wala na ko no watcher nga allowed palahaw. Papulion ko noon tanan. Kaya ginareklamo namon, sir. Nga paano di nga mon. Kaya nga ako nga pasyente mo nga ako nugangan hanggang bata. Bana ko. Ti papulion kami nila. Kaya ako nga pa nagawaras. Nadula sa aning mo. Balahaw. Ti ko mamusun sa may manghihi. Sa ginanglan niya gid ko. Tapos lagaw sa bilog nga ward sa amon nga sa ward 1 nagalagaw sa then silang ipahigtahan na lang sa sir kay di kinala niya bala manghihi di kagina sir nagamba sila nga ipatawag lang kuno kinanglanon kami bala sir how ipatawag kami kuno hamba ko kagina sa iya kaya kinanglan niya to ako nga bana kay basta-basta na sa patilikod diyan ako kung hindi ka mo pagpatawag di paano ako ka maislan to patilikod diyan basta mapulmon to ako nga bana hindi lang dahil isa sang takit ya pulmon niya pag sa likod kay basta. By the way, ma'am, kamusta sinong bantay karon dito sa bano mo? Wala gid sir, kay hindi gid kami yan nila pasudlon kay ginobra ko kina para maislan ko lang akong nga bana sir. Nangawat ko sir, naglakto to sa may dito ko naglibot na sila ko nga ma-CR ko guard sige pasugtan ko. Pero wala ko yung sir nag-CR siya nagdiretso ko sa akong nga bana sir.
Aging paislan ko sa sir, katululuha ko si Gano siya, sir, kasi siyempre kalain ba sa iyang posisyon, wala ko yan nila, sir, yung tawgan sir ya, islan na sir, yung maanan sila bedsheet, pero wala sir, yung islan na yung diaper puno-puno, nakaihi, pati likod siya. Tanan ka mo nga mga watchers sa ward, ginpagawa ka mo tanan? Papulion kami kuno tanan-tanan, sir. Kapulion, ha? Kapag mo na yung skilled niyo, mga ginpagawa na eh. Pagwa kami tanan-tanan, sir. Oo, sir. Ay, nano naman? Ang pasyente mo, taga din gani, ma'am? Taga La Carlota City, sir. Inog-dialysis, sir. Di ko papulion kami nila, sir. Ang ugangan mo? Susko. Naging, ano, sir, na-nervyos. Sabla, sir, ha? Tiga sukat, ano, Oo, tuwa ka masinte, sumo. O daw nagatulo ang luha, tawago. Ma'am, anong plastada ginpagawa ka, ma'am? Taga din kaya na eh? Nagpamagalyon kami, sir. Tintinrimo, barangay Tintinrimo kami. Ginpagawa man ka mo? Oo, gipagawa kami. Sige lang. Ang bata ko ng bata, gala ng disesaryan, ng 15 lang. Sige, reklamo sa kagabi nga mailisan isang pampers, pero hindi kami pagkakao sa guard. Napunggan kami. Pinapunggan ka mo? Oo, sige niya sako niya, nay. Saka man diyan, nay, ay, kay inang mainit ang ako pampers, kita mo na mo, naging dugo. Di dason nagtik sa sakon niya, ibaklat sa tubig, kag gatas siya, kag pagkaon niya, hindi man pa kami pagpasakaon. Ay, gali akong isa kaginang, si Mamo, daw galukdo kalibutan. Ma'am, anong problema, tagid? Amo na gani, sir, kang tatay ko tulugungan dugo. Tiya mong kulang pa kami 3 kabagya. Di ka ginapalayas kami gani daw. Kung Ano pipingan kami ginapalayas? sa nurse gani gambal, ako ginapangita sa pasyente. Paglabot dikta sa gwardiya, hindi mo kami papasuslon. Sa pagkapait mas Hindi naman. kami yung papasuslon niya, kaya wala Ano gani naman? watchers allowed. Di ko, bisan tika po na namin pasyente, kaya wala gito sa may mabulig dahil niya mangingi or ano. Kaya ibaltado dahil ng isa katiil sa to. Anong problema? Si ano ito, bana mo, tatay mo? Tatay ko, Taga din ka gani, ma'am? Kuya, sir, tagal-kaslihan ako. Nga ako ba na, sir, kayo lang kung kay Dr. Dilon, nga kung pwede. Pasuslon na kami, be, para kami kan makita lang namin naman ba na ako na ng plasada. Maluhor kami ang doktor. Ayaw ko kami, di kami sa sulod na lang kami. Do sobra-sobra na giniyaw. Si ma'am, taga din ka gani, ma'am? Taga hindi magaluna. Bata mong pasyente? Ano yung pasyente yan? Oo. Bata yan. Pero nakamukadlaw da? Kang Martes kami nagsulod. Sibot ka ng kagina? Oo, kagibutin nakambal ang doktor sa akon nga baklan sa sang sabaw. Kapay ko bigo ko na sabaw. Hindi na ako nakabalik. Sige, beto. Kaya pa na sutungo. Action Rex, ginsugo Ti, ang ang doktor, sabaw- mabakal, sabaw. Ginsugos ang doktor nga mabakal sabaw. Oo, pero Nagwa ang siya. nagwa siya, pagbalik niya, hindi na siya pagpasudlon sa gwardya. Ano kuno rason? Ay, hindi na ko na pwede kaya nagdagdag na kunok mimo. Rio, daw emotional ka subong mama na gahibi ka. Ate. Hindi nagit kambal. Libugan do man. Si mama, ma'am, kipagawa ka man. Bana bala sir, nagkalawla ng pagkaon. Kisakit gani ang kamot. Di ko siya mamulun. Si pasudlon ko tanito, hindi man ko dapat pasudlon. Si ato naman to, ang ginaatik pa naman to sa sakit gani iya kamot. Nagpalang alay na bala. Dialysis patient ka, sir. Si ato yaga, gusto niya pasudlon kay maili sa gay dayapin kay mamusuon na kita. Manawag ko assistance anang guard para mauli, para makaano pala diaper, bala sa iya makaili. Sino mahuli siya na iya sa iya? Wala ko kabalo. Gardya? Wala ko kabalo. Okay. Wala ko kabalo kay ari man hindi man ko pasudlon. Firing line. Grabe, Action Alvin. Baka sakit-sakit maning umbranda sa ospital niya ni man? Biga ni aksyon na Brian ay mga nanari-sari nga mga reaksyon sang mga watchers nga ginpagwa kagina kag may tagsa sila ka mga aligasyon kag luyag nila kuntani hibaluon ano gid pinaka mga mayor nga rason ano ang kaundan sang bag-o nga memorandum nga ginpagwa mismo ora mismo ni Dr. Drilon. Ati mo tong kaundan hindi sila pwede balik. Kaya mo na isa lang dapat or yung pasyente lang to pabayaan, why na dapat sa mabantay, tikon mag-mus-o na da karon. Sino mang himos da, nurse? Sigurado sila nga si Mars makakahig da sang ipoy sang pasyente. Isa pa na aksyon na Bray. Ang lain pa ganina ba sa magreklamo na ano niya man? Hindi bla? Why na gid niya nakulbaan ko Action Oliver? Basim na magwilga ini mga pamilya sini kay Habuyan Granada ang hospital da. Action firing line. Amo ning kululbaan gidaya prangka ng istorya kataya Action Alvin kabuhi isang pamilya mo pasyente ato ya sa sulod sa ospital hindi katuya kasulod may nagapinanawag na kayo trapuhan ang likod basi ko na matabo
Hindi ka mo ya kasulod. Yati ko mapatay to be karon sinong lagson da. Basi magbinon anay ni plakadlaw da. Action firing line. Do sobra-sobra naman ni guro nga pag anyway, so ay patakita kung ano ginang unod sang sang memo nga ginpapanaog sang hospital. Pero kung padalman kag paminsaron mo sa statement sang kung isa lang guro kabilog Action Oliver ang reklamo daw doubt pa kita no. Pero tos kapag damo sa to the same ya ang konteksto sang reklamo nila mo. Action firing line. Action Oliver? Action Oliver? Action Alvin? Kali Action Bray. Kaya ang naton Action Bray, no? Kagina magsulod para mahiwaluan ta sa gwardiya mismo. Aha. Kung ano gid bala ang pinaka-rason nga hindi na pagpasuldon ining mga watchers nga nagbakal lang sa bulong, nagbakal abi sa baw, kag iban pa kag nga agin pagwa abi. And sad to say nga hasta lang kita sa gate action na Brian, wala kita gin pasulod. Hindi ka gani kakwa sang balita da subong sa ospital da kay bawal magtukri da sang lista kung sinong pinangbuno, pinangtiro, pinanipa, kung sino dang pinanaksidente. Action firing line. Nga ina subong nga mo pag ining nga problema ni matulutisteng ka to. Hindi ka da pwede ka inang action na Alvin Yes, action na Bride. That is why kagina, disbayado halos ang tanan sa sitwasyon sa piyak sini kagina nga amo na to kasingkal sang ilit. At masyado naglain na kay tungod sa mga nalari-sari nga mga reaksyon sa mga bantay action na Bride. So far amo ni ang mga sitwasyon na action Bride, no? Liton kita sa balita Action Alvin. Adra lang ko anay may mga komento diri gambal nga nagpagwa sang memorandum ang hospital kay base ang mga bantay kuno may ara dala sang COVID nga balatian abi kon kagaw. Tidra pa lang mismo sa may entrance na kundi i-check nyo na dan sitwasyon nila kung nagahilanat di silang pulos ang thermometer dira kundi pagamiton ina. Action firing line. Kung nagahilanat na siya kay daw taas ang temperature niya kundi dira ka lang anay pa sinsyagid pa huway-huway da. Anong pulos garon sang trabaho sang gwardiya di ba mo na? Kay kon amon tagid ni nga way na sa mabantay to sa babaw pamangkot na sino magaatipan to sa babaw. Sigurado kita nga atipanon ini sa mga tindant naton dira sa ospital. Amo nang dako nga pamangkot dira Action Alvin mo. Yes, action na Bright o din na, no? Ay una, may mga lumalikawan, kag may aragin man, may mga pamatasan man sang iban. At ibisa naman ang ubra nila, o galing kiting question da, ayhan, mahimo sang isa ka nurse ang pag-ilis abis ang diaper sa isa ka pasyente. Sa piyak sining to may mga term na itong gingamit gani itong iban to. Medyo sad to say, sorry to say, pero nakapamuhi na. Ang iban puno na diaper. Ang iban haluson hindi magkatindog. Nadugangan pa sa sitwasyon man nila sa gwa na sila mismo nga miyembro sa pamilya luyag kuntani nga makabulig pagid sa ila sining pasyente. And sad to say, wala gid sila ginpasulod balik para bantayan ang ila sini nga mga pasyente. Prangkang istorya mga tindahan gani ko kisa doon, hindi na maghikap sa pasyente. Action firing line. Tapos papulion mo paya ang bauti ko nagpululi gito sa Action Alvin. Why gito sila nagpaluli kagina action na bro ito tubtob sa paglakat naton. Kahulat gid sila sang sabat kag paathag nagikan mismo sa panguluhan sa nagapamuno mismo sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang akon yang ginakulbaan suliton kag Action Alvin. Once nga may magkala disgrasya to sa pamilya nga tubla nga nagkalamatay gidakiway na tula na sa pakan sang ila pamilya hindi kaya tang sa sulod dira. Ang balos bla halos kalabanan Action Alvin mga taga-uma no? Why kita nagahambal nga taga-uma nubo ang paminsaron. Pero kung do sobra-sobra na basi madula ang ila mataas kag madalom nga paminsaron kag barumbado kag wild ini sila kag maghimo sang mga indi manami Action Alvin kag magdamo pagid ang magkalalastrada. Action firing line. Magluwas dira saligman sila Action na Brian. In fact salig sila sa mga eksperto mo. Actually Action Alvin kon ining ginahambal nga may memo dira dapat ginpapagwa anay mga 1 week ani before ginpatuman ini mo no? Or kay do subong malinis lang nagreklamo basi sala lang kita no? Basi dugay na ni or ano nga sitwasyon pero tani ginpabalo man ni paagi sa aton sa media
sa newspaper, da, sa TV, sa radio, o kung ano nga sahi, bisa pag-inform sa publiko, abe, para at least ang may mga pasyente makapreparar man, nga makambala, hindi lang tato sa mo ng ospital, hindi pwede bantayan to pasyente ta, basi paghalindig at tindog pa, papuli, di ga untay na. Action firing line. Kung di nakaprepara ang pumuloyo, o kung ano bing dapat himuon nila nga ang pasyente nila ara sa sulod, ari sila ya sa ila balay lang. Ikaw ba Action Alvin, way tega pangayo ha, may pasyente ka da sa ospital, tapos ato ka to sa imo ya bukid ka panamog baboy. Ano bing huna-unaon mo? Ang pasyente mo ari di sa sulod. Ikaw to tiyaga kisay-kisay sa uma. Isa pagid ka example diyo. What if abikon mapabakal sila da sa mga importante nga mga bulong, sila mabakal? Action firing line. Mapasuma na sila abi sang balayran sang pamilya sana sila ma-process to sa billing section to. Action firing line. Ano man do hindi ko ma-reconcile kung din dapit gid abi nga portion ini man do. Butan tabi may COVID-19 nga pamahog kita subong. Ti kung may COVID-19 may protocol lang ya dapat Action Oliver di bla? Protocol lang ya. Hindi ka i-isolate mo yung family sa ila sining nga pasyente bangod sining COVID-19 do too much naman guro ina. Do bulubog at lagi man guro nga si pasyente to labi na gito kung nagahingalo nabi. Way gid sa may kaptan da karon nga oh. Goodbye. Action firing line. Action Alvin. Yes, Action Brian, no? So, ang unang problema, tuhaw sining adlaw kay it just so happen nga subong na gid nga adlaw Action Brian ginpatuman nga wala gid sa nagakaigo nga informasyon bisan nakibot na lamang ang pila ka mga watchers that is why kagi nga dismayado gid halos ang kalaman. Ginakolbaan. Kagi Action Brian mo? Ginakolba asin mamalipay sa to nga mo nang may na to upod pasyente mo to. Oo. Ang ginakolbaan ko di ang pag-ibuwal sang publiko. Amo na ning akon, ang people power lang ginatawag nila. Amo ning ginahulat-hulat ko nimo. Hinali umibuwal ini gani. Kag hila ay sus ko. Do ako na ay sino ay ini lang do hindi mo na mapinsaran patay dang amay mo, himata mo, napatay mo nimo na bangod sa amo na nga mga mimo nga ini kag mo nga patakaran nga do ka inyuman na gid ini. Ang pagbalik bala basi maghambal sila daw din na ginimayo ni do nami na gini-interest bukid eh. Action firing line. Ang pamangkot na kabalo si Presidente Rodrigo Duterte si santamaan naton ka strikto nga sitwasyon Action Alvin. Action Bryce. So at least importante diri ang mapalabot ng kuntalig bisan gamay lang nga explanation. O kung mas mayo kung maka-explain o mapaathag pagid sa panguluhan mismo no sa Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital ining mga queries o kung mga palamangkutano nabi sang aton sining mga kauturan partikular ining mga watchers in fact ang giban diri Action Bryce ang nagapamati karon hindi ay hanya nga nagaduwa-duwa na nga mga dalon pa sa Regional Hospital wala gali sa may mabantay isa pa na Action Bry. Ako prangkang istorya ikaw ay kadakabasa sang memo nila ako ay magtakabasa diri. Pero kung basihan nato niyang komento sang mga tagiya sang pasyente to ano pagidbing pangitaon tabi? Dibla? Oo. Ano pagidbing pangitaon ng dokumento? Dito na lang tiya sa komento sa mga tao. Why na may anon-anon pa da? Di ba? Iman, oo. Oh. O magadepende di Action Bry, kabay pa si Dr. Drilon nga makasabat kay kaginagin tingwaan gini Action Artay Hupon nga makasabat kay si Dr. Drilon no angot siling sa query abi o kung sa mga sa siling reklamo sa nga aton siling mga kauturan ang ila siling mga pasyente yara confined karon sa Regional Hospital. Ang naluuyan ko di Action Alvin, Action Olivera mo ni. Ang nurse na to, nurse lang gini sila ya. Ano blang trabaho sang nurse aw? Mag-inject, kag mag-check na sang temperature, mag-gather sa mga information halin sa pasyente. Ang bot, way ko kubalon, di man ko nurse, no? Mangkot ko bisa ako, nablos ko nga nurse, be. Kung may dala pa na sa trabaho nila ang magtrapo, ipoy ka pasyente. Action firing line. Kay ang gatrapo, ipoy sa pasyente, amo ni sila ang mga caregiver. Di ba Action Oliver, no? Na, amo ni trabaho, ginila, naway lang. Di mga nurse naton, ginawa man nga paninlo sa mga nurses naton. Pagsulod sa hospital, ang beautification sang lawas na hindi magwamta mo. Action firing line. I don't know kung part pa na sa ila sining obligation and responsibilidad nila ang siguro patindugon na pasyente da kadto sa CR.
Di may pasyente action Oliver iya nga to ka sa CR, iya mapupo ka to, iya mawiwi ka to iya. May nurse ayhan nga mag-uyat da sa imo, mag-agbay da sa imo, lain gidya ang dugo to dugo, relasyon sa relasyon nga amuya ang naga-amuma sa pasyente mo. Action firing line. Di ba? Bisan magkinaano din mo ya dalon nga aspeto action na Alvina. Lain gidya ang pagatipan niya sang pamilya, ikumpara mo ya sang ginabayran sang gobyerno, abi nga tiyo, ati panana. How sure kita nga ginaatipan gid sang maayad-ayad inabi? Action firing line. Ngayon man ta kita gani may kamerada nga kita nyo na pasyente nyo, ginpatindog ni nurse. Why gid kamo kakulbaan da? Sige, lagaw-lagaw lang kamo to. Puli mo to sinyo to kayo okay gid pasyente nyo ditani may amo tani nga monitor abi for transparency abi action Oliver, action Alvin. Action firing Oo. line. Ati, Ay sus ko. mabulay aksyon na ba sa sitwasyon kay kita mismo kagina samtang yara kita mabatyagan mo mabula ang ila sininga mga hinbubunot sa piyak sininga nagakatawo man aksyon bray kag ang ila sininga numero 1 nga gina problema kag ang ginadala nila ang pagkabalaka sa miyembro sang ila sininga himata yara sa sulod aksyon bray. Hindi gid Sa syempre hospital. grabe ka sakit. Gapamati lang ko. Ikaw kagi makagrumay pasyente kag action Oliver, action Alvin, di ba? Oh. Ako kagi ko may pasyente. Butante may pasyente mo to na stroke. Tindi na nakagiho gani. Bisan pag giho sa piyak kalawas na kay baldado na. Bisan alalayan pa na sang pamilya. Gani do kabudlay na gisang sitwasyon. Ti karon biyaan to yasang hinano nga sitwasyon ini do amo na negro pagguba sang kalibutan guruay. Action firing line. Action Alvin? Yes, action Bray, no? So, ang mo to action Bray, ang mga yamo kag reklamo nga padangat kagina diri sa Uragwagan sang Action Radio. Nga ginkoveran tagidya kagina bisan ang iban gani action Bray sa Facebook Live naton to kagina ba damo gin mga reaksyon, no? Gin pagwa sang aton sini nga mga nagalantaw sa Facebook. Do ari subong ya ang inferno ya ari sa kalibutan. Parang kang istorya, inferno, inisubong niya sa mga bantay sa pasyente na. Oo. Ti ang pamangkot gali, ti kung nagapabilin sa gihapon, ti ang pagkabalaka, subong niya, mayo lang kung di mag-ulan, ti ang mas more kung mag-ulan, ano lang sitwasyon. Pabasa, dasla. Bebe, di mo sila naginanakit, action Alvin, gani? Pagigya sa gwa mismo sa Parmasya Karo, kag sa may Lakson. Sa may Lakson, sige. Basi naga-monitor subong patrol ta, basi maswingan action dyan, basi ara panisla sa gwa da. Kag maulos storya taliwat. Salamat action Alvin. Roger on that action Bray. Balita kag report sa patrol ang ka-action nyo. Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action firing line. Pertega dughan ko gaplangurog lawas ko planginit ang unod ko. Action firing line. Sa pagkasakit ini nga sitwasyon. Anyways mga ka-action ni we are basing gid lamang what kun anong gin-mention sa mga kauturan naton nga affected sining pagpagwa dira sa sining hospital. Pagbalik naton karon dugay, i-check naton kabing patrol abi kung ari pa ni sila, basigin pasulod naman ni sila, ano nga sitwasyon, and may ara kita istoryahon nga opisyal sang hospital sa aton sini nga gobyerno mga aksyon kung ano giblang protocol naton diri sa pungsod Pilipinas kung pasyente kag bantay sa pasyente ang pagahambalan. Firing line. Dira lang kamo di ka mo maghalin kay tutukan tagid ni. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time. Mayang gabi lang sa mga utod na to, nagtutok na si Mation, si Flor Hidukos, Duhinyo, kasakit bala pamatsyagan, mag-amo na super gid kaluoy sakit, imo dughan mamati. Si Juji Jiwawuwe, dugay kayo ko gani plastic para, dugay ngayo ko gani plastic para sa bidpan, wala inog hatag pagkaon, wala kutsara kag tubig. Mga demonyo. Ay, sus ko akig-akig. Si Shirley Mirande, o kung man dati naman, hindi ko gid mapunggan ang pagtulo sang luha ako samtang kapamati ko Action Brian. Halin kagina kay bisan ari ko di sa Manila, gamonitor gid ako sa Action Radio,
Adlaw kagabi ga monitor gid ako sa Action Radio. Salamat gid. Pasensya gid kiti amo nang balita to subong. Felix Magtulis Villatora, good evening ay nano nga klase doktor man sino matipan sa mga pasyente sang tagtungod man. Pahambala na siya kung ano ang rason niya. Amabel de los Santos Desidario, okay na wala bantay mga pasyente kay sa abroad amo sina kaso amo na nga sitwasyon sa klase sang sistema sa aton da hindi ina pwede. That's why amo ta hambal ko kay ina. Ang nurses gid dapat ang mag-asikaso tanan kung wala na ang watchers. Kaluoy man kay hindi man well compensated gani. Tsakto pa gini. Ang mga nurses mag-aksyon dugay-dugay boykotan na ina nga nurses sa mga nurses ang hospital. Isa pa gina. G. Maloksin kasakit man ba tiyagon man. Joji Liwat masyabaw ka pa kapabalatudo nurse binatuman. Dahil ang ginadula siya ha. Pasensya. G. Mendoza, good PM Action Bry. Paano nakaroon makapuli ang mga watchers kay wala sa lakyan? Great Kulanda, Jared kag John Dale. Julian Hongko Ispago, kami amo mana wala man gin pasulod hambal ka regional matawag lang sila ma-update pero wala update nga natabo kami pagatawag sa ila. Nag-update lang sila sa sitwasyon ng pasyente namon patay na. Grabe pagid iniya ho. Ari sa pagkasakit-sakit ganiyo tani ma-interview ta ka ba, no? Grabe pagid niya. Grabe pagid nga hitabo ya, no? Purti nga sitwasyon aton. Grabe na gid niya. Dali gid lang ha. Mabasa pa ko ulit sa inyong mga mensahe. Hi, Michael Panday, sir, ano requirements para sa blood donation? Hindi na tuman. Donation sa Monte Vista. Huwag ko ideya ma'am, no? Please lang, tawag na lang sa Monte Vista, ha? Pasensya ngit. Rapido, Linta, Niwak, wala man na Balanta, Balatyagon, mga staff nila. Dubatasan, ano to ko no? daw hindi mapuslan, pareho sa Batyo Bats, kay kung may Bacolod Hospital kita, tani mapilian ng tao kang hindi gid maginutok ang provincial hospital, hindi nakasarang ang provincial hospital, siguro amo na nga daw ginago ang pamalakat nila, wala na sila kabalo kahimuan nila. Ana Mandre Gusrob, hala kamo reklamo nga kulang kamo sa nurses, tapos pati pag-uli sa buli sa pasyente isalig nyo sa mga nurse. Kaglain niya bala ang concern sa nurse lang. Dali lang ha. Compared sa family members, just saying. Trixie Busio, kung ako habuyan ko na iya Granada. Mayor, hindi na ako magbasa na. Dennis Richard Tiboroma, tsakto gina sir kalain managuro inyo pasyente wa bantay sulod daw hindi manaya tsakto guro pareho na yang pang-discriminate sa tawo. Damo anomalya gid nakibot ko halin sa ER wala kuno bakante pero pag silo sa wars halog-halog or ward halog-halog ang kwarto proven ko na ginaya. Unad kiberti ang pinaka-record nga daan nga proseso among nga hospital bala memo nga ura-urada nagbuang na naguruda sila. Martin Aliling, magandang gabi po. Leandre Pancho, kon mag-amo sinatawgi nyo si Drilon kag siya ang pabantayon sa mga pasyente. Marcela Plaza, parisay na nalanadasan. Rinel Marsolino, Mercolino, Action Bry, asla ko kon lockdown pabuas. Do sige pagyapon. Jo Marie Lizelle Flores, good evening Action Bry, hilo lang kay Camille Flores sa Ruha City kag one ball. Leo Rotas, good evening Action Bry, driyon lang pabantayon sa pasyente. Felix Magtulis Villatura, dumayo pa biradahan na kag hindi pag-uon ang doktor da, hindi na Kristiyano nga buhat ang iya sang doktor. Trixie Busio, uto-uto mga tao, wala bala COVID sa Pilipinas, kwarta, obra ka mga official ta, pagwa ni COVID, spray ta, bilog nga kalibutan, wala sa COVID, pauto-uto sa mga incheck. Pasunaid na gintani kinanglan, mag-release memo, ara dayo now,
mga sapat. Sige, balikan ko ng ibang karong nga mensahe nyo. Hindi ikaw maghalinda kay may doktor kita nga pa-explain karon halin sa gobyerno kung anong ginbala ang protocol. Kay do subong lang gini nagkalahinabo mo kay ari si COVID. Dira lang kamo ha, di mo mag-atras maghalinda kay para maka-update kamo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y, sagsang ang mga kalintangan.
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang kamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Isa ka komento din nga daw ga pabor ni saya sa protocol dalagi lang kay pangitaon ko to abi. Si Madam Amabel de los Santos Disendario. May sistema ang Nurses Action Bride diri sa gwa tanan ginaobra sang nurses. Pero idiri galing niya may nurse patient na ratio 1:1:5 na ratio na maximum 7 patients sa mahandle pero kung dira regional hindi gid na applicable sa sistema sa kadamuon damo pasyente hindi makaya kay kulang gid kaayo. Sa gwa sang pungsod na mention ko ni Kina nga didto ya may amo siniya nga ideya mo nga wala ya sang may gabantay nga pamilya sang pasyente kag ang attendance sa sulod mga nurses amo na sila may mga caregiver pa sila nga ginapang-hire didto because nga ti inang kasululubrato yang kwarta nila. Action Firing Line. Diri sa ato niya dito alang-alang gini katama guro kun sundon tagid hindi tagani makadula-dula sa kay COVID-19 nga subong lang ni nag-ulhot o inipayhan ang hospital nga ti upod tanan ning hospital halin pagwa mo di sa kalibutan tubtob sini nga mga tiniyon. Action Firing Line. Una panayap ko sa opisyal sa gobyerno tang kwartay kumpara mo mag-hire ka sa damo-damo nga mga nurses. Action Firing Line. Ang kalulo oy lang diri mga nurses naton nga ma-assign di Action Olivere nga sila magatipan da tanan-tanan trabahoon na niti pila gibing compensation nila sina abi pila gid abi ang ginasweldo bi sa ila da. Nga mo nga sitwasyon anyways last 8:03 Section Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. I-check ko lang abi ang spokesperson mga kaksyon sa Department of Health diri sa Region 6 si Dr. Glenn Alonsabi mga kaksyon kung ano gibilang protocol sang aton nga hospital kon bantay pasyente ang paghabalan kag kun ina bala sundon ginaton diri sa pungsod Pilipinas nga mo ni ang sitwasyon naton. Action Firing Line. Or ina bala ginapatuman gilang gidbala sa bugos nga Pilipinas nga mga hospital labi na gid sa pampubliko or depende sa hospital nga nagapatigayon sini mga kaksyon. Online sa Firing Line. Aray sa aton nga linya si Dr. Glenn Alonsabi. Doc, good evening dira sa imo pasensya gid sa disturbo. Mayong gabi man sa imo. Action Brian Doc sa Action Radio Bacolod. Yes. Doc, diri sa amon sining adlaw do nagkuan gini ang mga bantay sang pasyente sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga ginpapagwa sila pagkatapos way na sila ginpabalik pa nga magbantay sila sini pasyente sa rason nga may ara sang memo nga ginpapadaog si Dr. Julius Drilon nga dapat wala lang bantay ang pasyente. Mamamangkot lang kami, Doc, kung ano gibla ang protocol sa aton nga mga pampubliko or pampribado man nga hospital. Pampubliko, guro, tiyan mo ni ang aton gid nga lantawon diri kay pampubliko ini. Kung bantay sa pasyente ang paghahambalan, Doc, alon sabi, Doc?
Kada hospital no may ara sila nga ginatawag naton nga SOP no o kung protocol man nga ginasunod no. So general ina siya no ang mga protocol no dala ina siyang ilang infection control kag sang ilang operations no. So depende ina siya sa ilang SOP sa hospital no. Kada hospital may ara sila nga iyang SOP. So, like for example, sa natabo diri, ano man na applicable na diri sa aton nga himuon gibla naton despite nga kulang. So kung way na to bantay ang pasyente, dok, ang nurse amo nang maatipan to tanan namo sina sa pasyente. Kung isundon mo gid instruktohanay gid yang SOP, dapat may visiting hours lang na wala sang nagapiner sa ospital nga bantay. No? Diri mala na iya sa aton sa Pilipinas nga ginatagaan na naton ligwa kay tikulang aton mga health worker. Pero kung nagkadto ka to sa ibang mga nasyon, makita mo man na kung obserbaran nyo, bisan tuwang kusto naton ang mga health worker na nakaobra dito, wala na siya nagkatiner sa tupad ng pasyente 24 hours. So may ara na sila yung visiting hours. Ang nagabantay sa pasyente mo yung mga doktor kag mga nurses naton. So kada hospital may ara sarili nga patakaran no, may ibang mga hospital nga isa la kabilog bantay ang kinahanglan nga ginapanugtan nila. Kaya ra gaya depende man ina sa kung sa diin nga mga ward ina. Kay kung isolation na dapat isolation gina sa hindi pwede nga dira nagatulog ang mga bantay. Kaya ginatawagan nga isolation ward na kay hindi pwede nga magkantuan da no. Okay. Sa kapit pa ko ang mga infectious ward dapat way ginagani sa bantay da na nagasulod. Manatan ang bantay mo sinaya karon nga sang masakit da kung ano man masakit hindi lang na COVID nang inistoryahan nato na masakit kundi iban pa no. So may mga SOP ina sa infection control. Dala ina sa ilang SOP. Okay, sige. Ang na mga interviews namon kay na medyo damo gid man lain-lain nga balatian actually ana interview namon kay na, pero ang gin-mention mo nga visiting hours inaway na mo nabalaan kung ginsugid bala sa ila na kung may mga visiting hours sila nga allow sila nga magsulod dito kay kung pamatian ta sila kay na daw ay gid sila ginesplikaran sang tadlong blakon anong matabo sila bladokaw. I think kami ara na da no nakapaskil ina dira sa dako no ang problema sa atong may kitagabasa kung isa sa mga ginapaskil sa dingding mo. Kaya ara na sa mga ward nga pwede isa la kabilog bisita amo lang mga visitor. Sa ano naton daw sa kuntanawo naton daw kada hospital may ara gina sila nga supposedly nga SOP nga visiting hours no. Kaya ara nga pagkatapos alas 8 no kun alas 7 isa lagi kabilog nga bantay nga pwede ka bantay. So depende na sa SOP sa mga hospital no. Kaya ibang hospital na tama gid ka stricto wala gid sa bantay nga pwede kasulod na after certain hours kaya man iban nga ginapahanagutan na ang isa ka bilog kasi kung bakwa ka hindi ka nakasulod. So depende na sa pagsulundan sa mga hospital kung SOP. I see. Okay, diri tuod first time ining natabo mo nga amo sining sitwasyon subong. Una pa lang ni. First time na siya na ano lang na siguro na natabuan na nga may amusina kay kadamo gid pero balaan mo naman simple subong hindi favorable bala nga may bantay. Yes. So kung itanawon mo dapat ng hospital na why gid man atan hindi na ya ralagawan mo. Balaan mo ang problema lang sinayaya kay kung isa bilog siyente mo daw isa ka barangay ang bantay. No? Di ang subong nga case ya Doc ya, why gito ya amo ang ginareklamo nila kay okay man lang sila nga isa ka pasyente, isa lang bantay. Subong ya why na gito ya bantay kay tigin papagwa sila gani pasyente nila ginabilin. Kung amo na yang ano yung masarangan sa mga health staff nila magbantay sa ilang ospital sa tuod lang gid ya. Kinapahanugtan lang ina nga may nagabantay dira. May watcher dira tungod balaan naman na nato na sitwasyon sa mga public hospital naton nga hindi man kaarapal ang aton mga health worker. Nurse naton mabantay sa 50 bilog o pasyente pila ginawa sa nurse na. So na-deploy nga kung sa isa ginapahanugtan na nila nga may nagabantay da. Pero sa mga sitwasyon ideally wala ginatan isang bantay kaya ang nurse na nakagmang health worker mo dapat ang may responsibilidad magbantay sa pasyente, no? So, kung sa iba ka nga nasyon, why ginaya bantay-bantay mo, bisita ka lang niya puli. Kaya yun, no? Okay,
Gali kita muna lain diri sa Pilipinas, lain man to sa piyak nga pungsod mo. Oo, Ado ka budlay gid ho. Kulang man kaya Nan. ang ano lang sinadara nga ginapatan na kung pinakonderate lang kay tungod nga realidad niya nga kulang aton health worker. Yes. Nakabantay, no? Amo malana diri ang ginkon. So ano Doc man, ang like sa inyo, di ba, under sa DOH Region 6 ining regional hospital. Pwede ayan kamo makapangonsiho kung ano gid bing sitwasyon diri para at least ma-address ining yamo sa publiko kay guro ini sila kulang sa pagpahangop gid lang daw ka kibot gid sila sa sitwasyon Doc. Damo na natabo. At siguro no, may ara man kita yang mga personnel sa ospital sina makapatag mo kulang lang na kay bala mo ko isa kon amo na emosyon ba na nagasingki lang siyempre pasyente mo ano mo ka explicar sa isa may ara gid nga mga tao nga hindi na mamati tungod nga naglain sila buot no pero I think na maintindihan naman na nila siguro patakan na sa mga personnel sa ospital. Kaya ginalantaw din naton Black kag bisa pa sa mga tagiya sa pasyente, what if bing pasyente mo doon di na gid katakod magadto sa CR maghigko dira ti ayhan ina matatapan sa mga nurses naton ang amo nga sitwasyon. Siguro hindi man na siguro mag-stricto sinadara ko nakita sa ospital nga hindi masarangan sa health worker nila ang pagbantay ng pasyente nila kung sa bagay no. Galing kay magambal kita regional hospital diri sa amon kuan ginasubong di populated katama ni anong ratio na sa mga nurses pila ka bilog bla kung maka anyway sige amo mala nang amon yung palabot ra sa inyo para maintindihan sa publiko subong nga amo gyud man ang protocol gali sang mga hospital Doc alon sabi Doc. Oo, kung sundon mo gid istriktohon mo gid dapat amo na siya no. Dahil kasi isang isa gata hatag na taligwa. Ang kultura na sa mga Pilipino yang nagapantay pamilya no. Daw kung pwede pa lang yung halit pagsulod pa lang sa ER hasta kung sa diin kung pwede pa lang makasulod sa ICU kung bantayan pwede. May iubraho na nila galing kasi may mga areas na sa hospital nga dapat nga hindi pwede. Okay, sige. Amo mala ng amon Doc Salamat. Gid may gabi ka mabuhay ka Doc. Okay. Salamat Doc. Action Firing Line. Protocol sang hospital. Amo na iya ang pagsulundan gid. Tiplole lang ang mutuan ay guro Balikan nyo lang kung kumusta ng mga pasyente nyo da. Action Firing Line. Aring isa na basahan ko gani ang text sang isa diri, sang chat sang isa diri. Grabe pag ining ilayo. Aryo, ambal niya alin sa kay Julian Hongko. Ambal niya kami amo mana wala kami ginpasulod pero may ko kabalo kung ding hospital niya. Hambal ka regional matawag regional gid hambal ka regional matawag lang sila ma-update pero wala update nga natabo. Kami pa nagtawag sa ila. Nag-update lang sila sang sitwasyon sang ang pasyente namon patay na. Action Firing Line. Temakon mo na. Sa mo nga sitwasyon sundon ta pagyapon ang pulo protocol nga ini. Ini burden ini actually sa mga nurses mo. Sige lang kay mangita kita nurse sa regional hospital Matyagan ang lain di action oliver amo ini. Basi kung sigihon ta gini nga wala bantay ang pasyente kag si nurse tanan magatatap sa kay pasyente da kag pila ka adlaw magli-resign ni mga nurse ta. Action Firing Line. Sino matimanda tungod sa amo ni nga kastrikto abi basi magli-resign ni mga nurse da kagway na ni matipa da bangod nga ti daw ma-check pa sila sa mga pasyente nila. Pilaihan sa isa ka nurse guro da 1:10-20 guro na sitwasyon da ma-check sila amo ni malimpyo ka pa sang amo na dalo mo pa CR si amo ni isus ko Ginoo. Action Brian Borden. Action Firing Line. Last 8:23 mga kaksyon tutukan ta niya bisan ubuson ko pa na isa ka oras ni concern ta di kabuhi sang tawo mga kaksyon. Balance this. Talagid lang kay patrol na to nara sa ospital subong aksyon dyan kumusta? Ngayong gabi action Brian, ngayong gabi sa tutanan ng mga ka-aksyon. Ang patrol karon live sa gihapon, diri naman kita nag-report sa tubang sa entrance sang Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital. So kung kaina, may pila ka mga ka-aksyon kita ngayara dira sa may atubang sa mga parmasyo kang butika nagatiner. Sining gabi action Brian, ang kalabanan diri sa ila, nagpastar sa ilang payag-payag at yung may mga tela. Dahil sila kung habol, ginahalin dito sa sulod nga mo ginagamit nila. Amo rin ginaserbi nila masilungan ito may mga karton di sila posible yung pangayo nila amo rin ginahigdaan nila subong dari man sila nagakaon
dili sila nagahulat. Ang iban diri pagabot nato nagahilibion ang Sambray kay ti ang kabalakan ila sa sitwasyon sa ila nga may mata sa sulod amo tong ila ginalantaw. Gid maayo ang iban nga may bitbit nga cellphone nga posible o kung pwede sila ka-communicate sa sitwasyon dito sa sulod. Pero ang kalabanan sila diri ang may mga ulo edad-edad na nga wala gid ideya in terms sa paggamit sa mga telepono abi mo gining ilang nga ginakabalakan ang Sambray, no? Action Jan. Action Jan. May video live kita direction Jan. Ginaplasta ko pa Action Bray, pero for temporarily mapasa ko daw picture kay Action JM. Aha, sige. Diri sa area kun lang taon naton diri, no? May ara diri grupo-grupo na lang nga nagatinopaday sila abi para may masilungan sila kag makaplastar sila Action Bray, no? Sa may lugar sila nga ilaman mismo maplastaran. Pero iban gid nga layo pang lugar, iban ko no kawan na imo kundi magpauli iba nagaayo nga magkawasulod pero hindi gid pagpasugtana amo nang rason kung nga diri na lang sila nagtinerdre. Pero may ara kita kay ina na storya nga nagambal sa Sambray nga nakatingwa sa balasulod dito kag lantawon gid ko na nung sitwasyon sa iya himata dito sulod kag may worst case scenario sa nga nakitaan kay nga pagdumdum kay nali ko no base na kuno mga nurses o midwives o kuna mga medical technologists nga naka-assign sa sulod amo ni ang mag-ikotar kag makatatap sila pasyente atang sa baylo ti may ara kuno sila makitaan nga do kulang gid ang gamit ang pampers gid puno-puno na wala man natipa no mangko ta diri sa iba naman no mangko si mo nga mayngkap din no ano galinganan mo no Elmer ano yung plido dito yato Debolgado yato dito yato no may pasyente ka di sulod ara ma pila na edad ka pasyente mo 75 ano man ni nanay so ambal mo kay ina ikaw sinong Elmer nga nag-try ka kay ina sulod do sipot lang sipot daw wala gito sang mega kaso kun wala ko tong isiyo nga ako gid mag obra nga magbuta sa pampers ako ni Eloy. Anong balatian? Hindi nila magbuta ka sa iba nakita man ako nga iba nang wala gid bay gito sang may lisan nga pampers kay gabala kung ilang nga pampers so kumuskon mo sa mga Eloy. So nung ano na siya nga floor ang imo nga Eloy? Sa first tray. First tray ron nga okay sa first tray da. Tapos kay ina, pag abot mo anong sitwasyon, itay kami binong, ano ilaragway be, anong sitwasyon sa sulod, nagkakaran-karan ng mga nurse, may ginaikotar sila naman? Sa nurse ya, may okay man, kay ginariman isa nga mo ni, ayaw ko siya sa gis, kay parang magagaw na lang kung nalo, magwa na lang kami, kay parang matipan na lang na po naman nga pasinti, dalo na lang naman pulit. Lagi ng sitwasyon nila sa sulod na. Dahil ito simple, ari kami sagwa, ato amo pasinti sa sulod, wala kami kabalo kung anong kalatago. Mako mo dalo na lang puli. Wala kami kabalo. Ano balatian niya naman? Nang bali na mild stroke kita. Bote imagine na, mild stroke ha? Mild stroke. So usually nung anong daily routine niya na, as in ano ginaobray, ano ginaayo nga buli? Bali Kaya man may talaga kwan, hindi lang tani lang na mabalaan na mo lang mga sulod yung tani. So parang mabalaan na mo ng among pasyente, simple ka kabalaka kami sila to. Pila na sila ka days na? Okay na may tani nga nanda sa sulod. Pinutama kami nila sa gwali, tanawa mo yung mga sitwasyon. Pila na kamo kadlaw din ang hospital? 17 pa kami din. Ha? Kasi 17 pa ko diya. Sa September 17. Tatlo. Mga tatlo pa lang kadlaw. Okay. Pero hindi man na isolation. Okay, hindi ba na isolation? Pero sa sulod to kabud lagi sa sitwasyon. May hilibion daw? May nagapalo po nga muyo, deduction Bray nga nagagrupuhay ba na? Oo. No? May hilibion. Nung Elmer, thank you, Ged. Lahi naman, Dre. Mama, yung gabi. Mama, ano na mo kali, ma'am? Nagahibi ko, sir, kayo nga ako sa pasyente sa floor to. Door 17, gina oxygen. Galalain ko kay kapangita sa akon, wala kapanyagan na supay, kaya hindi ko nila pagbasakaon sa babaw. Siling sang mga nurse, hindi ka pwede ka saka. Hindi ka prayer ko, di kay Lord nga kabay nga makarecover ang akong pasyente. Ano naman?
Siling ko, Lord, bahala ka lang sa pasyente ko. Ganga nga sa obra pangayo sa akong tubay. Hindi ko kuto kasaka ka, hindi ko nila pagpasakaon. Sinangabay ko nagbakal ko aras kaldo ka para kapakaon akong pasyente. Hindi ko nila pagpasakaon, sir. Action dyan? Tulungan sa akong pasyente. Action right? Taligid lang tani, si Dr. Julius Dirilo nagamonitor subong sa nagahilibion ba? Hindi ko nila, sir, pagpasakaon to. Tingari kay libion ko. Kasi siling ko kaluoy sa pasyente ko. Hindi to kagiyo. Uli parahan to, sir, ang iyang hotel. Pasitiskan, matundaan. Ang pasyente ko si Felipe Dalagangan. Pertigid kaluoy subong. Ilang edad na ni sa pasyente mo, ano ma? 61, sir. Ano mo ni sa? Papa ko. Papa mo? Ikaw lang di ka bantay. Ako lang, sir. Madura na kami kasi mana buwan sa Domingo. Ang sitwasyon na to kalakat sa konti. Yes, sir. Kay kaduwa na na-opera ng IATN. So, yatagan kami request ni Doktor sa Lunes na pasitiskan kami, sir. Kasi paano na mapasitiskan, sir? Kay oxygen sa subong naganganga. Kay dugay-dugay na sa pakayo tubig. Kay wala sang nurse nga damo. Nagabantay na sa ila. Pinakabantay? So, wala. May kabantay, sir, pero dali-dalion mo pa kay ang mga nurse nga iban sa jutay lang. Pero sa nurse station na ito isa, pwede ko madali-dali, manawag lang ko sa cellphone. Sa pagkapait ba? May communication ka to sa iya, ma'am? Subong, sir, wala na. Muna, sir, yung sinahulat ko subong, sir. Kaya ko lawagon. Kaya ginatawag na ka mo? Oo, sir. The party dira sa gardo, ginatawag lang kami tanan. Anong pagtawag sa inyo? Anong yatag sa inyo? Anong paanon ka mo nila? Tawagon kami, pariyo kagina, ginpatawag ko nila. Nga masaka dito. Kaya pagsaka ko dito, kaya api ko yung obligasyon nila nga pagdipara sa pasyente. Giulihan ko ang pasyente, gilisan diaper, isibinan ko. Jadi pakaon ko sang 5 kutsara sang kanon, tay dugay-dugay lang ang pasyente ginauhaw, tinanao ko dahil kaya hindi pwede magdugay ang bantay da. O tingin nagsaka ka, ikaw matipan, ikaw maasin. Oo, sir, tapos na ako natipan siya, nanao ko dayon. Tama ng request nila. Nagpatim ako dayon. Kaya nag-ayo ko nga mapakaon ako sa ako na pasyente, kaya hindi sa magkaon sa bilang rasyon nga ginhatag. Magbakal ko sa resulto nga jutay para makakaon siya. Okay. Wala ka pa ito kabalo kung kamusta itong kay mentangan sa pasyente mo. Nagpasalamat ko sa buong sir sa Ginoo kay pamatian niyang akong prayer nga may tao nga nagulit sa buong sa akong ugangan. Gipakaon niya sa isa ka piskwet, kag gipainom niya tubig. Nagpasalamat ko sa buong sa Ginoo kag sapat ang prayer ko. Sa sulod tunay. Sa sulod do, sir, sa sulod sa buong agape. Ano ang pilasyon mo na anong appeal mo sa tagdumalahan sang ospital? Ang para lang sa ako yung taning ginapangayo kami tanan ng mga bantay, hatagan mo nila favor kay respeto ko sa luoy nga hatagan mo kami bala nila sing kaluoy kag kahigayunan nga importante sa amon ang amon niya pasyente madiparahan namon kag magkita namon kay nga mga nurse nakaintindi man kami sa ila mga obligasyon pero lain ka kami nga bantay nga hatagan namon to support ang amon nga pasyente ilabi na gid sa pag-prayer sa kada oras. Oo, Lot, ano nga alam mo kung Lot na Ako gali si Lisel Dalagangan, taga Gilungan, Kawayan. Oo, taga Kawayan. Kapapit ang edad mo na 30. 30. Ikaw hindi sa kabantay? Oo, sir. Nasaan pa ka mo di? Sa September 6. Dugay na ka mo nagaliyo? Agyan ko din nga ulan, init, gutom, nagwanta ko, sir. Basta makarecover lang akong pasyente. Iso po ano, di kita dili na kamusta buha magulan, di ka ron. Si Lord nang bala sa amin, sir. Oo. Sa panyapo na ka mo? Panyapo na Sir, sila. kay wala ko sa bang pinansyal, ginahulat ko pa nga padalaan ko para buwas. Kaya, wag ka di ba kentol gamit mo ni tanan? Oo, sir, kibuligan ko sa mga friends ko. Upod ka mo sa ano? Oo, Fedra, sir, oo. Okay. Thank you, Gid, ha? Siyempre, ang duwa natin ka mga istorya karon nga gabi, lalaki babae, no? Amo na sila ang makaimtangan nila di sa area, nagatiner, bilog na ding sidewalk ang ginata pungkuan ko ginahigdaan nila karon nga gabi. May mga karton sila nga mga bitbit, no? Amo ning mansig-mansig nila ginatulugan na pinaplastaran, no? Sa may area mismo, Action na Brian. Hindi lang kuno sila mag-worry, kay ginaatipan, gikuno masyado, action dyan ang ila pasyente, to sulod, bro, hambal sang tagiya sa pasyente, way, gini kuno maulihan to. Tiyan mo ng aligasyon nila kay according din sa ila Action Bray, nagsulod sila dito kay na, may pila sila nga nakasulod, gati way gito kuno na plastar, way dinahimo sa ila nga mga pasyente. Tiyan mo ng ilagi nakabalaka, kang iban or kalabanan gid, mga senior citizen, ini, silingon na
sila ni mga persona nga may kabudlayan sa pag-ios, pagatipan mismo sa ila kagalingon, that is why nga may mga nag-aatipan o may mga bantay gani sa ila, kaya hindi nila masarangan kin Action Bryan. Pila sila kabilog ayan guro Action dyan, damo sila. May 50 lang guro, may sobra pa din Action Bryan. So do halos bilog nga ospital gali ini sa sulod to. Kay ambal nila, why na kuno may gin-allow sa sulod, no? Pero kung ari ka pa lang sa emergency room, ari ka diyan sa may waiting area man may ano ka mo di may ginatiniran di mga bantay sa may waiting area Action Bryan, no? Pero ang matanak nga dito sa sulod, nagwaido isolation facility gid sa Action Bryan, no? Nga ila ko galingon ang sa mga pasyente sila gini maningwa para nga masalbar Action Bryan ko galingon man sila kang lawas dati nag-recover ang iban ay iba siguro bago lang abot or bago labi na pasaka sa ward kasi ongoing ang treatment Action Bryan. Actually, pakig-angot kita kay Dr. Julius Drilon. Sa sinimaterion ka ba pang mabasa yung aton sining mensahe dira sa iya. Kag ma-explicar tani sa mga tao diraw, ang pinaka-point diri basi amo ni basi may dalas lang nga COVID-19 or ano nga sitwasyon, pero na-explikaran nis lang amo nang rason action dyan makutabi. Ay na amo na ang ila ginapamangkot kay ang sitwasyon namang para makaslod sila ay tawgon lang sila sa gwardiya Action Bryan and balikan ta sa Action dyan. Action Bryan Warden, Action Firing Line. Ang pamangkot di kon anti sila ginpagwa kay na ginisplikaran sila bala nga didto la kamo sa gwa kay basing ibanda sa inyo may dala nga si COVID-19. Amo na bala gin pamangkot ta Action dyan kung gin-mention man na sila. Kay na inisal na to nga pagpagingawat sa ila gid pamangkot sila nato ng subay may kangtanan sina. And ang sabat nila is wala pagitsunubla further gid explanation or pagtataga halin sa mga sagdumalahan sa ospital ko matabo ang ilang gin-inform sa ila sa kadation nga lawagon ng ilang ngalan dra sa Guardia Abi kinanglanon nilang gilayon nga magpalapit para mapanagutan sila Action Bryan nga makasulod sa tiyempo nga ginahatag sa ilaman mismo. So limitadong oras kinalaman nila din magwa o tanting na sa inoras nga ginahatag sa ila maplasta nila ditong sitwasyon sa ilatag sa mga pasyente Action Bryan. Tinahampanta ng sitwasyon nga once gani nga hindi sila makasarang panghimos to sang higgo kag ano pa amo ng pagsaka nila. Action Firing Line. Doti amo na ang sitwasyon kay like for example kay Indicto paglibot sang ni Elmer tong na-interview naton. Kung paglihagin niya check ito ko no, nag-testing gid sa damo tong sitwasyon. Mayara iban nga sila na lang nagtatap. For example, matabo si Action Bryan, kung mayong kabubuton mo, imo ni pasyente sa tupad abi wala pa natatap, nagawon mo na lang salbaron mo lang iban. Kung nakita mo imahin iya kentang especially sa iya hygiene, iya katinlo abi sa iya mismo nga lawas Action Bryan. Kaya kung bulong kasi lagi mamanarigan mga nurses pero in terms of sa pagkaon, no kisabi ang mga pasyente kapangita gid sa ilang mismo nga bantay. Hindi ginamadigal kagamotong isa magira problema sa isa natong kaya interview na tiambalya ginapangita sa sang iya pasyente Action Bryan. Sige, Action dyan, dugay-dugay mabalik kami sa imo da kung ano nga sitwasyon basi may masagap pag pagidibang information dra palayag ta sa ato nga pagpangalagan Action dyan. Salamat. Action Bryan live report gikan diri sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital at taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa buta na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Amo ning programa subo Action Oliver nga gabaha ang luha ho. Bangod sa mga listeners naton nga kada chat di gatulo ang luha, gasakit ang dughan, hindi ka mo magpadala hada ka basi magkalatumba kamo da ha. Action Firing Line. Kalma lang kamo da kag ginatingwaan ta ini nga mapalabot ta ni sa ospital no kun ano gid man. Siguro sa panahon malang ini sa COVID-19 mo, no? After siniguro mabalik na man sa normal, pero amo na ang sitwasyon sa tao hindi lang kay what if karon magkala disgrasya na kun kulang sa ay sus ko do hindi ko galibog ang ulo taton. Action Firing Line. Sige, dali gid lang ha. Pagbalik naton, try naton malabot gi si Dr. Julius Drilon sang hospital mga kaksyon kay para mapaplastar taman sa iya ini pero ang pinaka-point diri sa mga resource person nga nagadaho sa aton sa information diri COVID-19 ang dahilan Action Olivera kay base ining mga tawo nga bantay sa pasyente may COVID-19 ti mapaiway ang ila pasyente kag iban pagid nga pasyente ta sa sulod ang tinutuyo maayo gid Action Firing Line. maayo gid na kay ka delikado kay COVID-19. Ang question diri kung paano ginpaathag sa ila ang sitwasyon. Action Firing Line. Kag kun amo man lang ginang tinutuyo naton abi, what if nga ihugton ta na lang gidya ang ginatawag naton protocol sa pagsulod sang hospital.
Pagsunod pa lang, hala, rikisahon, tatudo kung anong sitwasyon sining manugbantay nga ini. Kag kondo alanganin yung mga sintoma, ikaw, bisan asymptomatic ka, pero do may makitaan, gidya nga doon di amo sa imo, abi paiway ka lang, na ngita to sa manugbantay nga iban. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Hindi kay kwa, antagidya bantay ang pasyente kag tawgon talang kon kinahanglano na nila. Namo na blang ang sitwasyon, las 8:39. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aga pa simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sansan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saysay ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Sa diri ka kwan kita interviewon sa mga gabi ari porte gini ka subo sang iya sining sitwasyon sa ila sining pamilya. Medyo pait gid ni i-share lang naton ini kay
ini kuan mo natabo sa regional hospital man. Online sa firing line. Hindi lang naton gid pag lawagon ngalan niya pero ini siya biktima gid no sining tab-an ka stricto dira. We have on the line si Inday lang. Inday, good evening. Good evening. Aha. Welcome sa Action Radio, sa Action Brian Morden. Bali ma'am, anong natabo sa inyo una-una anong saan o kamo na hospital sa regional hospital? Nang bali, si Papa, gin-atake na siya sang asmaya. Nang gin-admit siya namon sa regional sang September 5. September 5. Okay, dayon. Bali, nang interview na sila ni Mama sa hospital na nila COVID kung noong patient. Aha. Tapos? Bali, nakapaswab na kami before yan, negative siya. Sa regional, gusto nila iswab liwat. Okay. Pagka nang wala pa bala ang result nang pabaklon nang gimersatahan si Papa ng remdesivir nga bulong off-label na siya nga drug tapos hindi FDA approved. Uy. Tapos? Di wala kami nagpasugot kay tungod nga wala pa man nago ang result nga positive siya nga injekan siya sang amuna. Okay. Dayon. So nagsulod dito mo. Oo, wala kami nag-sign sa kay hindi man sila gani magpa-picture man lang sa design na namon para bala mabasa man namon kung ano lang nasulod sa permahan namon, no? Aha. Okay. Tapos, si bali amo sina na siya sa ER. Wala pa siya nabutang sa meeting room. Kami ni Mama nagpulaw kami sa sa hospital kay bawal man magsulod. Hambal nila nang matawag lang sila kuno nga si Papa ipasaka na kuno ibutang na bala sa ward. Tapos na lang mga aga wala gid sila nagtawag sa amo nara man lang kami sagwa nga pasaka na nila ya si Papa sa 6th floor kung diin nga may mga COVID patient. Tapos wala pa nang result nga ay ibutang na nila. Dayon. Si amo to pag pila ka days, gipapuli kami nila tungod nga amula bawal kuno matawag lang sila makontak. Pero wala man. Pero si Papa mo dito ginbutang sa mga COVID patients, ano? Oo, ginbutang sa COVID patients nga wala pang result. Wala pa result. Tapos? Tapos after na napuli kami ni Mama. Dalala kami na nga Pagkagabi, nagtawag sila nga COVID gid kuno si Papa. May result na. Oo, dasig lang sa ila result. Okay. Pagka amo na. Dayon? Ang result, gusto namon bala makita kung positive gin man siya kay verbal malang hambal nila mo. Hindi gid pagpagwa sa hospital kung positive siya. After sinap ng pila ka days, may kilala, may sasulod sa hospital, may mga matama kami damong sa baba. Hambal, 9 out of patients, si Papa lang gid ang pag-sick. Gaano pa siya gani, muklat siya gid ang pugtaw gid sa tanan nga pasyente nga may COVID. Okay. Tapos, amo na, pag amo to nga ginpangkas ng pila ka days, ginpangkakas ko na ni Papa iya mga tubo dira sa kay mangihi siya kuno ma-CR siya. Nang amo na, kung amo na, wala may gabantay kay Papa nga agin pang nga matindog siya kagin pangkakas sige ng mga tubo ya. Tapos may nakakita siya kuno nga bantay dayon gingapo siya liwat kagin tubuhan na Manila. Grabe. Gali kito gin-explikaran ka mo nga kon sa COVID patient siya na impon abi bawal gid man yang manugbantay sa didto nga area mo no kay para likaw sa laton ginhambalan kamo sina. Oo, nagambal man sila. Magambal gid man sila. So ginpabalo na lang kamo si tatay mo wala na. Oo, nagpabalo. Nagano na lang sila nga bali amo ni Sir Ross ang September 11 nag-text sila sa amon mga 7:33 AM hambal nila si Papa ginamonitor ko na nila ang kidney kag lungs ni Papa tapos gataas nubo ang iya BP.
Pero, may nauna na yung nagpabalo sa amon nga wala na si Papa. Nga nag-text pa sila amuna kay wala na manggali si Papa. Grabe man nga case inyo, no? Amo ning case pagid nga lain niya, ho? May nag-text nga okay pa, tapos may nga why naman galit ang ambay nyo, patay na. Oo, tapos nilang tawagan ko ang doktor nga amuna nga kung tuon manggid nga wala na si Papa. Ginpamangkot ko siya gani nga nga ma-text pa kamo amuna. Tigdo kami, lalalain man sa amon pagambal nga ang isa to yung nga kilala na mo, nagambal na yung nga wala na. Why ga synchronize, no? Oo. Duay gi pala riho abi. Anyway, si Papa nyo gin rekta lubong o kon gin cremate or ano nga sitwasyon? Ginrekta namon lubong. Why rekta pagagwa lubong rekta damo nang sina. Oo, amo na siya dayon. Photos lagi siya as in ang iya nga ano. Kaya nga advice na cremation kag lubong rekta mo, duwa man lang na, no? Oo. Aha. 7:30 siya sa napatay, tapos ang text nila na oras, 7:33. Medyo medyo may diferensya, gamay siya. Oo, baling doktor na siya naghambal. Sige. Inday, salamat kin sa concern mo, ya. Nakang tapos pala, sir, ang cellphone, di padalaan namon cellphone si Papa. Wala ginila, ginhatag kay ambal namon. Bisa makita namon, balakag mastorya lang masya sa last year. Wala ginhatag sa hospital, ambal nila, okay lang man kuno mahatag ang cellphone, pero wala man nila ginhatag. Basi hindi nakatakod si Papa mo kay natubo sa daan, may gin-intubate siya mo, di ba? Oo. Inaway, di takakwan gid sina, no? Kung ano nga senaryo, no? Pero amo na, ang cellphone nyo nabalik man. Oo, nabalik man. Sige. Inday, salamat, Ged. Thank you, Ged. Thank you, Ged. Sige. Sige. Nag-share lang sa yaman ng experience kay kabalo ka naga-monitor sa aton subong. Ang experience nila, gin-share man nila nga daw amo-amo, Ged. Pero kung sumayon ta si Inday, ang pasyente ara sa COVID nga mga patients man, so dapat gina-isolate gimana niya kay para hindi makapanglaton. May mga punto lang to siya nga patay amay niya, may nag-text pa nga okay pa. Daw mo sila bala. Ay nako, ang sistema. Ama ni dapat ang aton guro nga i-check ang tadlongon gidra. Ang ningabayan maka-action dulong sa aton sang may TC kag Xanton Plus Herbal Capsule. No, ining duha ka combination nga Kaya tinutuyo sini amo ang pagpabakod sang immune system, mga ka-action. Gina-endorso man naton sa inyo ang life extension oras sa aton nga pagpangalagad, so way ko malambot nga mga mensahe. I'm sorry, pero salamat gid sa inyo sa nga participation tonight sa aton sining pagpangalagad sa Action Farming Line. Upon sa bagos nga pwersa sa Action Radio News sa team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. May mga additional information regarding sini. May manog pa nga nakitaan nga daw paa kuno kadako ni nga manog. Paa gani ba si paa sang kanding bla? Ay da, paa kuno sang tao dako gid kuno. Ini sa Action Brian more than naga pasalamat gid. Maghilibati ta sa daso naman nginadlaw. Amo nga pang istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,